Sa Good Vibes, mga manugbaid ini ang tawag sa mga nagapangbaid sang Liper Kagunting sa downtown Bacolod. Isa sa mga kilala nga manugbaid na paambit na ang amungasahi isang negosyo sa iya mga kabataan. May report si Romeo Subaldo. Kung nakaagi kalibot sa downtown sa Bacolod, nalabihan mo na ining mga manugbaid sa higad sang sidewalk. Sa tuanay, do may mga bike pa ini sila nga ginagamit sa baid pero subong mano-mano na lang kay hindi na pwede sa sidewalk. Isa sa mga kilala nga manugbaid sa Bacolod si Kaloy Verdad, 40 na siya katuig nga nagabaid sa may Araneta Street. Kilala na siya sa mga manicurista kag barbero, ang mga masami niya nga mga kliyente. Nakuha niya pa sa iya amay ang iya abilidad sa pagbaid kag ini ang iya nangin palang abuhian kung malinsang 20 anyos pa lang siya. Kung hindi ka lang masiraw, makabinta ka mga 200, okay naman na, makabakal ka na bugal, makabakal na sudan. Nung sa bahay-bahay, dream mo na pa pagkabataan mo? Mga bata ko na pa eskwela ko, tatlo sila. Napatapos mo na? Kala niya yung mula na tamad mag-eskwela. Napatapos na eh. Tamad na sila mag-eskwela. May gano'n na sila? Dari, kung man sila maid. Mabait ba niyo? Mabata mo rin tanan? Ang duwa niyo. Ang duha niya ka mga kabataan, may pwesto naman sa downtown kag nagabaid man. May 3-5 minutos ang bairay sang Liper para magtalom, depende sa klase. Pagkatapos baid, sa iya naman mismo tudlo ginatesting kung talom na. Naganipis na ang panit sa iya nga tudlo, kay sige niya man ka-testingan. Talom na nasam. So, pag nang kabato sang tingan na yun. Kasi mo po abot yun? Pumunang yagi na no? Muna nang agi yun. 20 pesos ang bayad sa baid. Sa tuanay, maka 500 pesos siya sa isa ka adlaw pero sa pagsugod sa pandemic, apektado man sila. Lunes nga adlaw pero wala sang tao ang sidewalk sa downtown. Manuglas 12 na sang udto pero 50 pesos pa lang iya nga benta. Ang tao, tubong jutay, tanawin mo lang dalan, pwede ka kadalagan-dalagan. Hindi ka katagat-tagat. Tubong hindi na ka subungan na tao mo, kilala ka pinong tao na kapag jutay lang. Dugay-dugay, may nag-abot nga customer sa iya nga anak. Pati mga manikurista gikan sa mga sudad kag banwa sa guwa sa Bacolod, nagakadto pa sa iya kag nagapabaid. Sang una, napulo sila ka mga original nga mga manugbaid nga nagaraya sa downtown subong. 3 na lang sila nabilin kaya ang iban napatay na. Bentras kuno may manikurista, mayara gid sang manugbaid. Mintas may manikurista, may manugbait mo. Kung wala naman ni Krista, wala naman manugbait. Hindi, ang manikurista, gadamo, gadamo. Kaya ang pinakapos nga kitaan, manicure. Pinakapos gid. Pila na ka mga henerasyon ang naglabay sa iya kag nagapabilin siya sa gihapon sa downtown. 60 anyos na siya, luyag niya magpahuway kay makasalang naman ang iya nga mga kabataan. Kung si Kaloy lang pahambalon, nabaid na siya sang eksperyensya kag ini ang nanginyabi kung nga atub-tub subong nagapabilin siya sa gihapon sa sininga negosyo.